sa Iloilo City, 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number one na! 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 K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang. Nadula na tayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 6:05 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM, number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Biyernes, Agosto 1, 2025, manayanay ang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperature sa sini nga oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500. Para sa may diabetes, likaw sa hypertension kag cancer, pagtumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. Presidente Marcos Jr. kumpiyansa sa kesarang sang Ilonggo nga si Lieutenant General Antonio Navarrete bilang bago nga commanding general sang Philippine Army. Sa balita lokal, voters registration para sa barangay kag SK elections magasugod na subong nga adlaw. Bago nga commanding general sang Philippine Army Ilonggo nga taga Kalinog, Iloilo. Balita regional, dengue cases sa Aklan nagadamo. Sa K5 Network News, sa Northern Samar, 4 ka mga rebelde patay sa enkwentro batok sa militar. Sa balita national, Presidente Marcos Jr. magabisita sa Pungsod, India. Comelec nagapati nga pabura ni President Marcos Jr. ang pagpaiway sang barangay kag SK election. Balita international, F-35 fighter jet sang US Navy nagtibusok sa California. Sa balita negosyo, SSS pension pasakaan. Sports news sa basketball, Gilas Pilipinas nagbiyahe na padulong sa Saudi Arabia para sa FIBA Asia Cup. Sa balita entertainment, panasang komedyante nga si Rufa May Quinto nga si Trevor Magallanes napatay.
Sa balitang extra special, coach sa Taiwan, hintawag nga vampira. Bangod sa pagpwersa sa iya mga estudyante nga magdonar sang dugo. Kabaylo sang mataas nga grado. Abi ko kung ginahimo niya nga dinuguan. Alas 6:10 na sa aga. Sa imong nga pagpamahaw sa sining oras, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, kay Sir Glenn Celestre, Ma'am Rose Cabangal Imbagi, First Restaurant, Kimi Rosso Panes, Ma'am Ais Ahmad, Edgar Badbadon, Ma'am Mary Ricabar, ang apena DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag D3 Bio. Kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa bagong Army Chief nga mapabilin sini ang integridad kag professionalism sang Philippine Army kag handa sining atubangon ang mga panghangkat kasubong sang geopolitical tension nga isa sa pinakadako nga panghangkat kag ginaatubang sang kalibutan. Sa change of command ceremony sa Philippine Army kahapon, wala sang pagduwa-duwa si Presidente Marcos Jr. nga masarangan ini ni Lieutenant General Antonio Navarrete nga isa ka Ilonggo. Liwat kagin patod ni Pangulong Marcos ang yabugos nga suporta sa Armed Forces of the Philippines o AFP kag sa Philippine Army ilabi na sa padayon nga pagbakal sang bag-o nga mga gamit. Nagapanawagan man ang presidente sa mga soldado nga padayonon ang dedikado kag tampad nga pag-alagad sa pungsod. Las 6:11 na sa aga subong adlaw Biyernes. May free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Alas 8 sa aga, tubtub las 5 sa hapon. Sa Domingo, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miagao Branch. May Bayer Norte, Orbi Street, Miagao. Maghalong sa Peke, nga DTX 500 nga ginalibod sa kabaranggayan. Hindi ka mo magbakal. Kay ina Peke, sa bailong mag-ayo ka mo, maglala pa inyong kabalatian. Magbakal direkta sa product centers, abot masiguro nga original. Las 6:12 sa aga sa Pilipinas. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Voters registration para sa barangay kag SK elections magasugod na subong nga adlaw. K5 Jenny Kaoyonan sa report. Preparado na ang Iloilo City Commission on Elections sa pag-umpisa sang voting registration sa Biyernes, Agosto 1. Suno kay Attorney Pinky Tentativa, Election Officer 1. Oset na ang COMELEC Iloilo City para sa pag-umpisa sang voters registration humanin Agosto 1 tubtub Agosto 10. Dugang pasa na tungdan ng ila registration ang makitaan sa apat ka mga major malls diri sa Iloilo City. Bukas ang mall registration humanin alas 8 tubtub alas 5 sang hapon kag saraman makaparehistro kun weekend kag holiday. Magluwas sa voting registration, pwede man nga makapag-reactivate sang vote registration kung wala makaboto sa sunod sang 3 ka election. Ginalauman naman nga yara sa kapin 10,000 ka mga botante ang magaparehistro umpisa Agosto 1 tubtub Agosto 10. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5 Jenny Kaoyonan para sa kampyon nga balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita. Probinsya sang Iloilo ginkilala nga most outstanding local government unit sa Bugos nga rehiyon sa East. Yari ang report. Daog bilang first place winner ang Iloilo Province sa 2025 Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award. Search for the most outstanding local government units in localizing the population and development agenda in Western Visayas nga ginhatag sang Commission on Population and Development 6. Sa speech ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kadungan sang pagbaton sini sang among nga pagkilala iya ginpahayag nga dako gid ang importansya sa mga data nga makuha sang Barangay Service Point Officers o kon BSPO sa madasig nga pagpatuman sang mga programa kag pulisya sang gobyerno. Sunod sa iya ang award ang hindi lang tropeyo para sa Iloilo kundi nga hindi ang simbolo sang pagpanikasog kag efforts ang Iloilo Provincial Government sa paghatag sang konkreto nga resulta sa ginapatigan nga data-based implementation. Dugang paniya bangod sini nagapasalig siya sa mga BSPO nga magahimo ini sang paagi agod nga silang mahatagan sang formal kag technical training agod nga silang mga professional
professional enumerators. Naibaluan nga upod ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pagkuha sang among award si Iloilo Vice Governor Nathalie Ann Debuque. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 6:15 sa aga oras sulong sang Mighty Sea. Nagapanguna ang Banwa sang Oton sa may pinakadamo nga numerosang populasyon sa probinsya sang Iloilo nga yara sa 99,920 ka mga tawo as of July 2024. Base sa data sang Philippine Statistics Authority, iniginasundan sang Pasay City nga may 90,313 nga population, 80,724 sa Lambunaw, Pototan nga may 78,919 ka population, Dumangas nga may 75,239 nga population, Pavia 74,594, kag Carles 74,177 nga population. Sa kabugusan, ang probinsya sang Iloilo may 2,082,616 nga population. Sa dugang pa nga balita, lokal ginahulat sang Iloilo Provincial Government ang unang solar-powered boat nga gindonar sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR-6 kag sang United States Agency for International Development o USAID. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ginahulat na lang sang lokal nga panguluhan nga matapos ang pag-refurbish kag pag-reconfigure sang 28-footer nga fiberglass patrol boat nga ginpirmahan naman sini ang mga dokumento ilabi na ang MOA para diri. Dugang pa sang gobernador nga ginatanaw niya nga ining ihatag sa probinsya o sa Provincial People's Organization for Tourism apang parayon pa ini nga ginaistoryahan kung diin ini mas maayo nga gamiton. Madumduman nga ang mga programang natigayon paagi sa bulig ni 4th District Board Member Rolando Destura. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. May programa kita sa I'm not very sure kung anong status but we are collaborating with USAID. Balikan ko na ginabulig na patigay ni board member Rolly Distura. Kag ang sa uli na mo nga meetings na we want to give it to people's organizations for tourism sa lalapit sa dagat nga pwede lang sa ron. We will see kung ano gid ang iya sina nga ang mayo nga pag-usar. Las 6:17 sa aga, oras sulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, tumar na DTX 500, epektibo. Ginmanduan sang Office of the Ombudsman ang mga officials sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH Western Visayas sa pagpanguna ni Regional Director Regional Director Saniboy Europel na magpasa sa ila counter affidavit. Iniangot sa kaso nga graft kagin pasaka sang Crimes and Corruption Watch International batok sa manatungdan may kangtanan sa maanomaliya nga mga proyekto nga ginapatuman sang agency. Ginatagan na mainis sang ombudsman sang napulok adlaw agud magpasa sa ila sabat angot sa kaso. Kinkalipay naman sang grupo ang mando sang ombudsman kaya nagalaom sila nga manabat ang mga ini sa kagarukan nga ila ginhimo. Sa dugang pa nga balita, lokal hindi pa lubos nga ginabaton sa probinsya sang Iloilo ang ideya sang cremation sa tion nga may magtaliwan nga himata o kon miyembro sang pamilya. Iniagin pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kasunod sang padayon nga pagpangita sang paagi agod nga masabat ang problema nga kakulang sang espasyo sa mga patio sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa gobernador sang ini ay nagaserbe nga kongresista sadto ginpangitaan na niya sang paagi agod nga masulbar ang problema sa pagpakighinunanon sa mga ospital kang iban pa agud nga magpatukod sang public crematorium apang iyan nahibaluan nga hindi mahapos magpatukod sang amo nga pasilidad bangod sang Clean Air Act nga layi sa pungsod Pilipinas. Dugang pa ni Defensor Jr. base sa madugay na nga pagpakighinunanon humalin sang una, ilan natukiban nga hindi pa amo ka-open o kon mabaton ang ideya sang cremation sa mga pumuluyo sa probinsya apang luyag niya ini nga balikan. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Although nagagawa sa discussion to at the committee level, daw hindi pa gani preparadong tao sa cremation. Hindi pa muna ka-acceptable gid sa ila. Just imagine kung may barato o cremation tapos. Okay. Las 6:19 sa aga, oras sulong sang DTX Beauty Soap.
Mainit kag gid-abi-abi sang Philippine Army ang ila bagong commanding general nga si Lieutenant General Antonio Navarrete sa formal change of command ceremony nga ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Taguig City kahapon. Si Navarrete ang tumandok sang Kalinog, Iloilo ang nagtalos kay Lieutenant General Roy Galido nga ginpasidunggan sa Presidential Legion of Honor Award para sa iya tumalagsahon nga liderato kag serbisyo. Kabay si Navarrete sang Philippine Military Academy Bikis Lahi Class of 1990. Sun sa diin nagservice siya bilang chief sang Western Mindanao Command o West Mincom sang tuig 2024. Nangin pinuno man siya sang 1st Infantry Division Joint Task Force Zampelan 101st Infantry Brigade kay nagserbi man siya ng importante nga sa posisyon sa operation staff sang AFP. Nagtapos si Navarrete sang elementary education sa Kalinog Elementary School sang 1982 kag nag-graduate sa West Visayas State University Laboratory High School sang 1986. Sa dugang pang balita lokal sa Sara, Iloilo, Philippine Army nagpatigay sang anti-terrorism symposium. K5 Reggie De Mayo sa report. Nangin madinalagon ang ginpatigayon sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company o kun 2nd IPMFC upod ang K5 News sa Pemsara ang isa ka anti-terrorism kag feeding program kag paghatag sang hygiene kits sa may Ardimel Daycare Center kag National High School Huwebes, Hulyo 31, 2025. Malipayo naman ang 22 ka mga estudyante sang Ardimel Daycare Center kun sa diin nakabaton ang kada isa sang hygiene kits kag food packs halin sa 2nd IPMFC sa kooperasyon sang K5 News sa Pemsara nga ginakilala bilang kampiyon ng istasyon sa lokalidad. Samtang naghiwat man ang 2nd IPMFC sang Anti-Terrorism Symposium sa masobra 500 ka mga estudyante sang Ardimel National High School kung sa diin tinutuyo sa aktibidad nga mapahamtang sang husto ang kaalam sa mga estudyante parti sa anti-terrorism law kag kung paano malikawan ang pagbutang sang kabataan sa peligro ukon kalakip sa mga grupo nga may masami nga plano. Nagpakigbahin man ang K5 News sa Pemsara kung sa riin ginpabaskog pagid ang kampanya paagi sa media support kag promotion sang impormasyon nga makabulig sa kabataan nga mangin alerto kag responsable sa mga ginapamatian o kung ginabasa online. Nagpasalamat naman ang mga manunudlo kag administrasyon sang Ardimel National High School sa mga nagdumala sang aktibidad bangod naghatag inisang maayong eleksyon para sa mga estudyante. Ini naman si K5 Reggie Plazuala Di Mayo para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong Las sa inyo sa 6:22 sa aga oras sulong sang extend food supplement for men laban na pang matagalan. Yara na sa maayong nga kondisyon ang lapsag nga lalaki nga ginbilin sa igad sang dalan sa Zamora Street, Barangay Concepcion, Iloilo City proper. Sunod kay Iloilo City Social Welfare and Development Officer Head or Officer Teresa Hilogo. Yara karon sa ospital ang lapsag kag ginatatap sang husto. Pananglitan nga makagawa ini sa ospital. Temporaryo nga magatener ang lapsag sa DSWD office. Samtang iniproseso sang opisina ang dokumento nga kinahanglan agod formal nga i-turn over ang lapsag sa DSWD Regional Office. Kinakalarma naman sang natunda ng asod-asod kapag abandon sang mga bagubunag nga lapsag sa syudad. Sa din ikaduha na kabeses na may nakita nga lapsag sa syudad sang Iloilo subong nga simana. Sa dugang pang balita lokal ginmando ni Iloilo City Mayor Isa Tranyas Chu nga pangitaon kilalahon kag investigaran ang lalaki nga nagsaot kag naghubla sa ibabaw sang tricycle sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Sunod sa alkalde nga delikado kag irresponsable ang ginhimo sang lalaki sa diin. Wala ini sang lugar sa syudad sang Iloilo. Luyag sang opisyal nga malabat ang lalaki nga nakita sa video, mangod hindi gusto ni Trenyas nga i-compromise ang dignidad sang Iloilo City. Makita man sa video nga nagbayular sang public decency kag road safety ang lalaki. Sino pa sa kay Trenyas nga dapat nga responsable ang publiko sa paggamit sang freedom of expression. Las 6:24 sa aga oras dulong sang DTX Premium Coffee, ang healthy nga kape.
Bangkay sang ginpatay nga bouncer nga si Delphine Donito Jr. Yara na sa ilabalay, pamilya ginapotos sang kasubo. Aaron Rifoyo sa report. 5 bangkay sa nga biktima nga ginpuno patay nga si Delphine Donito Jr. nakahaya na diri sa ilang barangay. Hapon sang Hulyo 31 sa nagabot ng bangkay ni Delphine Donito Jr. Biktima nga ginpuno patay sa Infante Church, Barangay Felix City Purpose sang Hulyo 26. Sa tubo sa Barangay Hall, sa diin ginhaya ang biktima. May gamay nga trampal nga ginplaster para sa mga bisita. Wala pa may baruan kung saan ay galubong ang bangkay sa biktima kag ginahulat pa ang duwa niya ka mga utod. Nagapabot sa mga himata nga tani mapato ng ustisya nga ginapangayo sang biktima. Sandig sa kapulisan, hapon sa nasamit nga adlaw sang nagkadtong babae nga ginapahayag 11 partners ang suspect na si Lemuel Magrare sa kapulisan nakip na ang isa bagid kalalaki nga upod nila sa natabo ang krimen. Pahayag pa, nagpabot sa babae nga magakopera siya sa investigasyon kag siya ang magaserve nga witness patok kay Magrare. Matandaan nga sa Hulyo 26 samtang nagakaon ang biktima. Nagabot si Magrare 11 partners ni kag isa pa kalalaki sa Roscaldoan. Nagpinaisay si Magrare kag ang biktima. Ginbasa ni Magrare ang Roscaldo sa iya tob-tob nga ginbuno niya ang biktima sa tiyan. Nakadalagan pa ang biktima sa tabok sa ospital para ipabuno nga kaugalingon. Nakadalagan pa ang biktima sa tabok sa ospital pero samtang ginabunong sa ang gindeklara nga patay. Initial na pangapungusi sa Radicto mismo sa Roscaldoan nagumpisa ang sa Tinulukay. Tinulukay dason nagdabot sa pagbinaisay. Naimpito ning suspect nabunan ang biktima. Kag mga ka-K5 sa nagligad yung mga pila ka paginadlaw, hustisya ang ginasinggitan sa pamilya sa biktima pero nagabot na karon ng tion o kanang panahon nga nagtuhaw ang duwa ka mga upod sa suspect kag willing nga mag-cooperate sa kapulisan bilang magtindog nga witness patok sa suspect agud niya makuha sa biktima ang hustisya. Balita nagikan diri sa may city proper. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sa Suspect nga nagbuno patay sa bouncer sa city proper, kaso ginahikot na. K5 Karen Badilla sa report. Mga K5, kaso mahusay ang natalana nga i-file sa kapulisan. Patok sa suspect na nagbuno patay sa bouncer dito sa Kalanang sa Roscaldo sa may Barangay San Felix sa city proper sa Hulyo 26 sa isang naagaon mga K5. Kag ini ang gikonfirmar sa aton ni Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sa Station 7 mga K5. Ginkilala ang suspect nga si alias Lemuel, 21 anyos, special education student sa isa ka pribado nga universidad sa Iloilo kag residente sa Barangay Lapuz Norte. Suno kay Captain Tuburan nga padayon pa ang ila investigasyon sa natabo nga krimen sa diin nakakuha na sila sang CCTV sa lugar kag mga witnesses. Nagpadulong naman sa Police Station 7 si alias May, ang babae nga nakaupod ni alias Lemuel sang ginbuno sa Delphine. Iniagod man nga makahatag siya sang dugang nga impormasyon sa kapulisan. Dugang pa ni Captain Tuburan nga si Lemuel ang may kaangtanan man sa pagpangbuno sa isa ka ilimnan sa Barangay San Rafael, Mandurriao sa tungbulan sa Mayo sini nga tuig. Sa karon ginahibalo pa sa Police Station 7 ang lokasyon sang suspect. Udigat sa pag-investigate natin sa suspect, ma'am, na-involved siya sa isa man ka-stabbing incident na nagluntad sa bulan sang Mayo dira sa may San Rafael sa distrito sa Mandurriao. Oo. Pero sir, kung didesinido gini ang pamilya nga mag-file di ba sang kaso? Yes, ma'am. Ano nga case sir? Parang mag-file kita sang kaso nga homicide. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. is brought to you by Las 6:29 sa aga, oras sulong sang Klinika Deo Fresh. Sa Leganes, patay ang solterito nga si Nonoy, 17 anyos ang edad. Sang Balantang Haro, syudad sang Iloilo matapos ginbuno. Sa iya malang abyan nga si Mike, 23 anyos, sang poblasyon Leganes, Iloilo, sa Ilimnan, sining karon lang. Sunod kay Police Captain General Enrique Robles, hepe sang Leganes Police Station. Upod yung nag-inom ang biktima kag suspect habang nagbaisay. Tub-tub nga nagbunanay.
Sa katapusan nga balita, lokal nagdangat sa 1.8 million pesos nga balor sang shabu ang na-confiscate sa nagkalain-lain nga operasyon sang mga unit sang pulis sa Iloilo City Police Office ng ICPO sa sulod sang 24 ka oras. Sa data nga ginpagawa sang ICPO, 7 ka operasyon ang napatigayon sa diin na 10 ka suspect ang naaresto malin das 4 sang hapon sang Hulyo 29 tubtob Hulyo 30. 269 grams sang shabu ang kabugusan nga kabugaton sang illegal nga droga ang na-confiscate sang kapulisan. Alas 6:30 na sa aga, oras sulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Sa regional news, dengue cases sa Aklan nagadamo. Leonard Viray sa report. Padayon ang pagtag-as ang kaso sang dengue sa probinsya sa Aklan nga kung sa diin halin Enero tubtob Hulyo 26 karon nga tuig 2025 nagsaka na sa 605 ang kaso sang dengue sa nasambit nga probinsya. Sandig sa data sa nga Provincial Health Office o kon PHO Aklan, maghalin sa nasambit nga numero, naka-record sang pinakatagas nga kaso ang banwas ang ibahay nga may ara 159 ka mga dengue cases. Nagapangduha ang banwas ang Malay nga may ara 101 nga kaso, kaga nagapangatlo ang banwas ang Navas nga may ara 72 cases sang nasambit nga dengue. Samtang isa ang na-report nga namatay bangod sa sakit karon nga tuig base man sa latest update sang PHO Aklan. Sa pihak nga parte, naka-record sang clustering sang dengue cases sa may barangay Agbago kag barangay Undoy sa may banwas sang Ibahay, barangay Katiklan kag barangay Manok-Manok kag barangay Yapak sa banwas sang Malay, kag barangay Buenasuerte kag Toledo sa banwas sang Nabas. Bangod sa padayon nga pagtagas sang kaso sang dengue sa Aklan, nagpadumdum liwat ang PHO nga himuon ang 5S strategy o kon seek and destroy, secure self-protection, seek early consultation, support fogging, and spraying only in hotspot areas, kag sustain hydration. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Sa Bacolod City, ginpatuman o ginpatingay nga fire and earthquake drill sa Bacolod Government Center. Nangin madinalagon. K5 Carla Defensor sa report. Nangin madinalagon ang gimpatigayon nga fire and earthquake simulation exercise sa Bacolod City Government Center bilang kabahin sa culminating activities ng National Disaster Resilience Month 2025 Huwebes, Hulyo 31. Sunog kay Bacolod City Mayor Greg Sataya, ini ang preparasyon sang syudad sa tion nga magluntad ang sunog kag linog. Lakip sa nagpakigbahin ng nasambit nga aktibidad amo ang mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag volunteers. Pahayag pa ni Gasataya, ilaman pagkatutukan ng mga training para sa mga volunteer, lakip na ang nagikan sa nagkalain-lain nga mga barangay sa syudad. Samtang, gimpasidungga naman ni Gasataya ang mga ahensya sang gobyerno kag volunteers matapos ang madinalagon nga aktibidad. Ini nga balita ginadulong sa iyo sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. DTX 500. Sa K5 Network News, sa Las Navas, Northern Samar, 4 ka mga rebelde patay sa engkwentro batok sa militar. Roger Tilana sa report. Patay ang 4 na miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa naganap na engkwentro laban sa trupa ng militar sa kabundukan ng Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar kahapon ng umaga. Ayon sa 8th Infantry Division ng Philippine Army, nagsasagawa sila ng operasyon bandang alas 2:30 ng madaling araw sa nasabing lugar matapos makatanggap ng impormasyon ukol sa presensya ng armadong grupo na umano'y nangungutong at nananakot sa mga magsasaka. Napag-alaman na pinalibutan ng mga ipinagbabawal na anti-personnel mines alinsunod sa International Humanitarian Law ang pinagtataguan ng mga rebelde dahilan upang humingi ng karagdagang suporta ang mga sundalo. Bandang alas 10 ng umaga,
Nakaengkwentro naman ng 803rd Infantry Battalion ang isa pang grupo ng mga rebelde na nauwi sa pagkamatay ng 4 na miyembro ng NPA. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang 4 na M16 rifle at isang M203 grenade launcher. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Roger Tilana para sa impilang kampyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Sa Negros Oriental, motorsiklo nakabunggo sa Ceres bus, driver patay. K5 Rufa de Veros sa report. Patay ang isang motorista matapos bumangga ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang Ceres bus sa National Highway Barangay Iniban, Ayungon, Negros Oriental, alas 2:47 ng hapon noong Miyerkules, Hulyo 30. Ang biktima ay isang lalaki na barangay kapitan ng Barangay Kangharay, Himalalod, Negros Oriental. Samantala ang driver ng Ceres bus isang 42 anyos at residente ng Barangay Banilad, Bacong, Negros Oriental. Ayon sa pulisya, pinabaybay ng Ceres bus ang pahilaga sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Iniban habang sinusundan ito ng motorsiklo. Nabatid na biglang huminto ang Ceres bus sa gitna ng northbound lane para sunduin sana isang pasahero naghihintay sa gilid ng kalsada. Ngunit dahil sa hindi inaasahang paghinto at maikling distansya ng dalawang sasakyan, hindi na iwasang mabangga ng motorsiklo ang likulang bahagi ng bus. Nagtamo na malalang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ang driver ng motorsiklo, kaya isinugol ito sa Bindor District Hospital, ngunit binawian nito ng buhay. Balita, gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampyon nga Balita, serbisyo publiko ug halingawas sa Negros. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:36 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national, ang balita ginadulong sang Klinika Spore Biotics, D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Natalanan nga magabiyahe si Presidente Marcos Jr. padulong sa India para sa 5 ka adlaw nga state visit halin Agosto 4 tubto 8, 2025. Ilibase sa invitation ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Magapakigsapol ang presidente sa mga leaders ng India sa New Delhi kay magapadulong man sa Bangalore para sa series ang business engagements agod pabaskugon ang tanan sang duha ka pungsod sa patag sa negosyo kag ekonomiya. Magapakikita man ang presidente sa Filipino community sa New Delhi, India bilang kabahin sa iya official schedule. Kaangot sang pabisita ginasaulog subong nga tuig sa Pilipinas kag India ang ika-75 nga anibersaryo sang ila diplomatic relations. Sa dugang banga balita national, nagapati ang Commission on Elections sa CONCOMELEC na ipaiway ni President Ferdinand Marcos Jr. ang barangay kag SK election sa bulan sang Disyembre. Sa bulan sang Disyembre, adlaw sang Disyembre 1 tuig 2025. Sa kay COMELEC Chairman George Garcia nga mahimo aprobahan sang presidente ang hagna nga palawigon pa ang termino sa mga barangay kag SK elections. Dugang pa ni Garcia nga wala sang anuman nga indikasyon nga mahimo i-veto sang presidente ang nasambit nga hagna. Pananglitan mapaiway ang BSKE, ginpay ni Garcia nga mahatagan sila sang madamo nga tiyempo para nga magpanghanda. Las 6:38 sa aga, oras ginadulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape mananam. Naghingyo ang Department of Public Works and Highways sa DPWH sang 5 billion pesos para sa malapnagod nga dredging o pagkutkot kag disilting sa mga subak kag istero sa tuig 2026. Agod masolusyonan ang padayon nga pagbaha sa mga manubo nga mga lugar sa pungsod. Suno kay DPWH Secretary Manuel Manligas Bonoan, masobra 15 ka tuig na nga wala sang nagakaigo nga disilting kabangdanan nga nagnubo na ang capacity sa mga suba nga magdala sang tubig baha. Sa karon naglabot na sa 9,800 ka flood control projects ang natapos ang DPWH halin 2022 samtang 5,700 pa ang padayon nga ginahimo sa karon.
Sa katapusan nga balita national, nagapabilin nga isa ka habangdanan sang kamatayon sang mga Pilipino ang balatian nga diabetes. Suno sa Department of Health, base sa pagtuon sang Philippine Statistics Authority o PSA, nga sang nakaligad nga tuig ikalima ang sakit nga diabetes sa kabangdanan sang mortality sa pungsod. Ang masami nga pagkaon kag pag-inom sa mga matamis ang pila ka mga rason nga angkon sang nasamit nga balatian. Nagaresulta naman ang mga ini sang komplikasyon kasubong sang pag-atake sa korason, kag stroke, pagkabulag, pagkautod sang tiil o kon iban nga parte sang lawas kag kidney failure. Gain panugyan sang DOH nga bantayan ng blood sugar kag magpakonsulta sa health center. Ginhimo sang DOH ang pahanumdom kadungan sang pag-observe sang Diabetes Awareness Month. Las 6:40 sa aga, D3 Bio kag DTX 500. Available sa product centers, Kalinog, Pasig, Miagao, Cagharo, Iloilo City Branch. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Amerika, isa ka F-35 fighter jet sang US Navy ang nagtibusok sa Central California sining karon lang. Nagluntad ang insidente alas 6:30 sang gabi malapit sa Naval Air Station sa Lemoore, 40 miles. Nabagat na nakatungdan sang Fresno. Ginpahayag nga gintingwaan pa sang pilot nga mag-emergency landing antes ni lubos nga ginlamon sang kalayo. Nakaluwas man ang piloto matapos maka-eject antes magtibusok ang jet kag nakaangkon lamang sang minor injuries. Sunod sa official sang NAS Lemoore, wala naman sa ibang pangan na apektuhan sa insidente. Sa katapusan nga balita international, sa Gaza napatay sa pagpangluthang sang Israeli forces ang kapin 71 ka Palestino samtang nagaulat sa humanitarian aid sa northern Gaza. Sunod sa taghambal sang Gaza Civil Defense, napilasan man ang 648 kiban pa sa nasambit nga pagpangluthang sang Israeli forces. Apang sabahin sang Israeli Defense Forces, ginpahayag nga nagpalupok lamang ang ilang puwersa sang warning shots matapos nga magdinaguso ang mga Palestinian sa aid trucks nga 3 ka kilometro halin sa Zikim Crossing. Sunod sa iya, blanco kung may napatay sa ginbuyan nga warning shots sang IDF. Na 6:42 na sa aga, sa imo skin problems, manghabon, DTX Beauty Soap with ampalaya leaves, acne, whiteheads, blackheads, punggod, body odor, manghabon ka DTX Beauty Soap. Na 6:42 sa aga, may estudyante himos na. Biyernes sa mga adlaw may klase, kag mga empleyado may office. Blessed morning kay Jerlan Sumido family sa Santa Barbara, Iloilo, kay Ma'am Marilu sa Cuevo, Ma'am Agustin Laudato, Ma'am Ludi Gulilaw. Birthday greetings kay Maria Noela Grace Havilina, August 1. Anak ni Ma'am Ludi Gulilaw dira sa Lalay and Romar Eatery sa Sambag Highway, Haro. Si Romar Datoon kag sa mga nagapamahaw dira, ipadalundon ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Blessed morning kay Ma'am Mirna Kirante Lapinig. Ma'am Mirna Kirante Lapinig sa Barangay Dawog, Miagao, Iloilo. Ini MB Elviro Lakion Auhero, Titanida Ferolino Auhero sa Imos, Cavite. Professor Luis Saldivar, kay Sir Edward Chong Rendon sa Labrador Boarding House sa Luna, La Paz, Iloilo City. Ma'am Jingle Herebete Tanghal, ang pamilya Herebete sa Barangay 5 San Jose Antique. Pastor Rodney Ciudad, kay Congressman Bebot Nava. Kong, good morning sir. Kay Ma'am Ding, kay Sir Bambo Doremdes Nava IV. Good morning Sir Bam, God bless you. Kay Sir Steven Herardino, Ma'am Rhea Pareñas Fundal sa Dumaraw, Capiz. Ma'am Eden Dinuevo Bayona, and Sir Henry Bayona, good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news kinatulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Ginanunsyo sang Social Security System o kon SSS
ang 3 kahugnat sang pagtaas ang pension para sa mga retirado may kasablagan kag sa ilang mga benepisyaryo halin 2025 tubtub 2027. Umpisa sa Setyembre subong nga tuig, madugangan sang 10% ang pension sa mga retired kag may disability, samtang 5% ang igasaka sa pension sang mga survivor pensioner. Sa September 2026 kag sa September 2027, kapareho man ang igasaka sa pension sang mga retirado kag may kasablagan sa lawas kag subong man sa mga survivor pensioner. Katuyoan sang saka sa pension nga makadungan ang mga pensyonado sa nagataas nga presyo sa mga balaklon kagalastuhan sa pungsod. Sa reference rate, 57 pesos and 30 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 75 pesos and 86 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 30 centavos ang Hong Kong dollar. 70 pesos and 34 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 43 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 21 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 87 centavos ang Australian dollar, 152 pesos and 1 centavo ang Bahraini dinar, 189 pesos and 66 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 27 centavos ang Saudi Arabian rial, 38 centavos ang Japanese yen, 44 pesos and 4 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 75 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 60 centavos ang United Arab Emirates dirham, 65 pesos and 38 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 95 centavos ang Chinese yuan, 43 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 27 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 76 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 53 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 3 centavos ang Mexican new peso, 33 pesos and 78 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 56 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 18 centavos ang South African rand, 5 pesos and 85 centavos ang Swedish kroner, 1 peso and 92 centavos ang New Taiwan dollar, 76 pesos and 81 centavos ang British pound, 82 pesos and 4 centavos ang Jordanian dinar, samtang 65 centavos ang Lebanese pound. Las 6:47 sa aga, tumar na D3 Bayo kag Mighty C. Blessed morning kay MG Ilagan. MG Ilagan, Pastor Rodney Ciudad, Ma'am Beth Idarlilia and Sir Arturo Lilia sa Barangay Maspasan, Kalinog, Iloilo. Jesse James Garvilles, Ma'am Selfa Garvillas, ilang batsoyan sa Mansaya, luto ng batsoy. Sir Rolly Bandianon Bunyi Jr., good morning sir. Sa Pinantan Diel, Ahoy, Iloilo. And thank you also kay Ma'am Mildred Diloso Pabon. Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulao, Dumangas, Iloilo. Good morning ma'am, God bless you. Ay number 1, Barangay Kagawad, Rami Ramos. Sir Rami Ramos sa Pulao, Dumangas. Sir Joffrey Nonato Pagsugiron. Kay Sir Eduardo Cabarce Bahon. And Ma'am Bons Beatizula Monsale Henovata. Birthday greetings from Sir Joffrey Nonato Pagsugiron. Sir Ligore Tabausares. Birthday greetings sir. Happy birthday sir. Ligore Tabausares sa Jordan Guimaras. Ma'am Rica Domingo Kisto. Kapitan Jennifer Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City proper. Tita Ambing Baez Kabasak. Tita Abs, good morning. Sir Jean Ray Seaman. Ma'am Mary Jane Erizuelo. Ma'am Bings PSJ, Ma'am Aisha Ahmad, Tristan Wayat Gulay, ay Sir Dan Calvo, ay Ma'am Celine, pangapinakamo DTX Coffee Mix ha, Ma'am Ludi Gulilaw, thank you also kay Sir John Lee Sarabia, Sir Rowell Valenzuela, Honey Jean Ganancial, Ma'am Raquel Puda Gubatanga, and Sir Danny Diomedes Agpalo sa New York, USA. Good morning, Sir Danny. God bless you, sir. Ma'am Lenny Pedroso Dadibas, Pamilya Villegas, Haina Cagdabuco sa Ingore, La Paz. Kamagit sa inyo, no? Salamat. Las 6:49 sa aga.
Sa ato na nga balita sa inampang, nagbiyahe na padulong sa Jeddah, Saudi Arabia ang Gilas Pilipinas para nga magpasakop sa FIBA Asia Cup 2025. Apisar nga nangin madin nalagon ang ila exhibition game batok sa Macau Black Bears. Mayra pa sila sa exhibition games batok sa Jordan sa Agosto 2 nga hiwaton na sa Jeddah. Kalakip sa mga Gilas players nga nagpadulong na sa Saudi Arabia mo sanday naturalized player Justin Brownlee, Junmar Fajardo, CJ Perez, Scotty Thompson, Janeth Aguilar, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Chris Newsom, Dwight Ramos, AJ Edu, Carl Tamayo, kag Kevin Kiambao. Mag-umpisang hampang sa Gilas Pilipinas batok sa Chinese Taipei sa Agosto 6. Nasa 50 sa aga D3 Bayo na ha. May trangkaso ka, tumar na D3 Bayo. Blessed morning, Pastor Jamie Tiham, Pastor Rodney Sudan, Bishop Don Guines, and Mami Ching Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Pastor Don, Bishop Don, nag-aaso-aso ang panamyaw. Good morning, sir. Pastor Domingo Vicente sa Leon, Iloilo. Sir Mark Paul Aguilar Temelo, Jerlan Sumido, Sir Bambo Dorem Desnava, thank you, sir. Agustina Laudato, Aldren Birey, Ma'am Lorena Bilhira Joso, kay Sir Nonito Sombong, Mami Idang Bernil, good morning. Sa ato na nga balita entertainment, nagdaliwan na si Trevor Magallanes ang bana sang komedyante nga si Rufa May Quinto. Nagwang nasabit nga balita matapos nga nagpakigbahin si Rufa May sang litrato kaupos si Trevor nga nakakuha naman sang simpatya sang kagpagpakigunong malin sa iban nga mga artista kag fans ni. Wala naman gindetalye sang komedyante ang rason sa pagtaliwan sa iya nga bana kag nagingyo sa publiko nga likawan ang pagpalapta sa mga sala nga impormasyon angot sa kamatayon ni Trevor. Kung malumduman ging kasal sa day Rufa kag Trevor sang tuig 2016 kag mayara sang isa ka anak kang babayi. Sang mga tinaligan nga bulan nangin sentro sila sang balita matapos ginbuyagyag ni Rufa nga nagbulagay ang mga iniapang nagapabilin nga kasado. Lasay 51 sa aga, Mighty C. Gusto mga healthy, mag-Mighty C. Good morning, Mami Panik Pingason. Sir Ontoy Pingason sa Sohoton, Barotac, Nuevo, Iloilo. Good morning. Pastor Bobby Iriman, kay Sir Efren Ocfemia, Sir Efren Ocfemia, and Sir Jomar Plando, nag-drive sang taxi ini. Sir Jomar Plando, taga Nueva Valencia, Guimaras. Sir Joseph Bandala, sa Light of Glory Taxi, Abansa 32. Si Lakers, si Sir Arsenio Oroso, si Sir Dolphin, Abansa 54 sang Light of Glory Taxi. Thank you also kay Sir Alan Bilaong, sang Dared Taxi, taga Barangay Kawayan, Pototan. Ayan Oxenia, Hyundai 187, Golden Boy, sang Light of Glory, good morning. Tumarka mo D3 Bayo ha, sa mga nagapulaw nga mga taxi driver, mga gwardya. Tumarka mo Extend Food Supplement for Men. Good morning also kay Sir Eusebio Seb Garcinila sa Sambag Haro. Sir Edwin and Ma'am Ellen Dadibas sa First Street, Santa Barbara Heights Subdivision, Santa Barbara, Iloilo. Ang balitang extra special ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Isakari Lucas, look, wake up na. Lucas, wake up na. Nini IC Jane Vasquez Arabia, Sir John Lee, kay Irvin and Ma'am Irene, good morning. Sa balitang extra special sa Taiwan na Sir Bambu Nava, Sir Gregi Aracena, kay Sir Steven Hirardino, nabutang sa hot water ang coach sang Taiwanese women's football team sa allegation nga pagpuwersa sa mga estudyante nga magdonar sang dugo sa madamo nga beses agud makabaton sa mataas nga grado nga mandatory para sa graduation. Si Su Tai-ying, permanente nga women's football trainer, ang natawag nga vampira nga coach sang Taiwanese media bangod sa iya tiempo sa National Taiwan Normal University.
Inaligar nga ginapuwersa niya ang estudyante nga mag-donate sang dugo sang makapila ka beses kag sa sunod-sunod nga adlaw kung sining ginapahayag sining ang donation sang dugo ang may kang tanan sa 32 ka school credits nga kinanglanon sa graduation. Kaya bangod sa kahadlok nga hindi makagraduate Professor Luis Saldivar, Sir Dan Calvo, adlok hindi makagraduate sa pag-eskwela, magluwas kon sundo nila ang patakaran sa ila coach. Pila ka estudyante ang nagdonar sang dugo adlaw-adlaw. Kung sa din ang iban nagareklamo nga daw naubsan na sila sang dugo. Ang iban halos wala na sang makuha nga dugo kag nagaluya na. Inibisigahan na ang coach bangod sa iya ginahimo sa mga estudyante. Hindi na sahi nga coach, no? Walang kaparehas. Las 6:54 sa aga. Gamhanan gid ang Dios, talahuron, dungganon kag dalayawon. Kay iya ang tanan nga butang sa langit kag sa duta. Siya ang hari kag Dios labaw sa tanan. The Lord is full of greatness and power, glory, majesty and splendor. For everything in heaven and earth is His. He has the kingdom and are exalted as head over all. 1 Chronicles chapter 29 verse 11. Wealth and honor come from God. He is the ruler of all things. In His hands are strength and power to exalt and give strength to all. Ang manggad kag dungog naghalin sa Dios. Siya ang nagadumala sang tanan nga butang. Gamhanan gid siya kag siya ang nagapakusog kag nagapagamhanan sa kay bisan sino. 1 Chronicles chapter 29 verse 12. There will be great earthquakes, famines and pestilences in various places, and fearful events, and great signs from heaven. May mag-aabot nga mga mabaskog nga mga linog, kag may mga gutom, kag mga kahalitan nga mag-aabot sa nagkalain-lain nga lugar. Kag makita man ninyo ang mga makahaladlok kag makatilingala nga mga tanda halin sa langit. Luke 21 verse 11. This is the Word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi nyo ko niya pagdayawon, ha? Si Jesus lang. I must decrease, God must increase. Elias Rodrigo Langusta, Pastor Bobby Iriman, Edna Sombong sa La Paz, good morning. Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulau Dumangas, good morning ma'am. Sir Bambu Nava, God bless you sir. Kong Bebot, kay Ma'am Ding, kay Sir Lawrence John Morales, James Ibanez, April Joy Plana, Gemma Crisalis Sumido, Nick Pradilla sa Sook Arevalo. Nick Pradilla, welcome sa K5. Scarlett Saura, Gerald Burgos na Nangonan, ready na ang D3 Bio. Sir Warren Candame, Edgar Badbadon, Marge Toledo Magban, Roel Valenzuela, Sir Danny Jumedes Agpalo, thank you. Ang oras alas 6:57 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C kag DTX 500. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at